Gid makapuso kaso sa leptospirosis diri sa aton sa Western Visayas naglabot sa 270 subong nga tuig. Pinakamataas sa pungsod suno sa Department of Health. Mga residente nagapangaman agud makalikaw sa leptospirosis, ilabi na nga nagaulan-ulan. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa Barangay Tigum, Pavia, Iloilo. Zen? Adrian, Kate, ginapaalerto ang publiko ilabi na ang mga masami nga nagaubog sa tubig kasunod sang pagtaas ang kaso sang leptospirosis diri sa Western Visayas. Sa datos nga ginpagwa sa Department of Health, naglabuot sa 270 ang kaso sang leptospirosis sa Western Visayas humalin January 1 tubtob June 3 sini nga tuig. Pinakamataas sa pungsod nga may masobra sa 1,500 ka mga kaso. Wala pa sang updated nga lista ang DOH-6 sa karon. Apang sa lista sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, umpisa Enero tubtob Hunyo 24, may 107 na kakaso sang leptospirosis ang probinsya. 53% ini nga mas mataas kung ikumparar sa pareho nga tion sang tinalikdan nga tuig. Duha diri ang ginbawian sang kabuhi. May pinakamataas nga nalista nga kaso sa Banwa sang Kabatuan nga may 14, Barotac Nuevo 12, Pototan 11, Anilaw 7, Dingle kag Uton nga may tag 5, Santa Barbara kag San Enrique tig-4 kag Mina may 3 ka mga kaso. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha sa higko sang sapat. Inyang nagalapta pinaagi sa ihi sang ido, ilaga kag kasapatan sa kaumhan. Dako ang tsansa nga makuha ang balatian kung may pilas, lining sa mata, ilong, baba o kung makakontak sa infected nga tubig o kung sa duta. Pila lang sa sintomas ng balatian ang hilanat, palanakit sang kalawasan, pagsuka kag sakit sang ulo. Ang mga mangunguma, dako man ang risko makuha ang leptospirosis tuod ang ila obra, most of the time nag-require nga maglusong sila sa tubig sa talamnan nga posible nga kontaminado sa kagaw. Gani ang mangunguma nga si Tatay Warlito, bisan nga magamay lang nga ilaga ang makitaan sini sa talamnan, nagapangaman gid. Tapos kaya nga, sige, tadag naman, pangabon lang kung maguli. Kada kaya yung baby wala nagakuan kilo kay ng tubig at tinangan pangabon dagid. Damo gimambala mo tayo? Wala doy. Lain ka nagligad tuig nga. Galinag sanay lang. Ang empleyado sang Clean and Green program sa Pavia nagasuksok gid sang botas agud masiguro nga hilway ini sa balatian. Wala ka balan butas, may tendency nga ang imong mapilas makuan gid siya mga leptospirosis kung masulod ang kung kapin ko magulan, mga tubig-tubig ang dalan nga dapat nakabutas ka kag naka-jacket ka. Sa 66 naman kakaso sang leptospirosis ang nalista sa probinsya sang Negros Occidental humalin Enero tubtob Hunyo subong nga tuig. Sa Barangay Zone 3 Talisay City, aminado ang mga residente nga problema ang nagadamo nga ilaga sa ila lugar. Gani nagapangaman man ang mga ini. Damo na di ilaga. May ara-gari isa na mga kapagilo, sobra tag 50 kabilog. Di ka lang mag-ubog sa tubig Kaya sa tubig na siya nag-ako ng tais ang ilaga. Mga paninlo pa man ang paninlo sa atong palibot. Pagsulod. Ginaabisuhan sa barangay ang mga pumuluyo nga iprioridad ang pagtinlo sa palibot. Kate, pangabay sang health authority sa mga residente nga hindi magkumpiyansa kagilayon nga magpakonsulta sa doktor sa tion nga makabatsyag sang simptomas sang leptospirosis. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.